May pila ka mga reklamo nga nabato ng Department of Agriculture kan DA Western Visayas gikan sa mga mangungma nga wala nakabaton sang rice and bread seeds gikan sa ahensya kag Philippine Research Rice Institute. Iniyang pahayag ni Mr. James Earl Ogatis, taghambal sang DA Western Visayas sang aton nga ma-interview. Suno pa sa natungdan, pamaagi man ini agud mahitso ang nagadoble nga mga pangalan sa ilang nga data. Mayara man nga tinion nga may talamnan ang isa ka tawo sa isa ka lugar apang sa iban nga lugar siya nagatinir, rason nga kinahanglan sang koordinasyon para sa datos. Ginpahayag pa ni Ogatis nga ginatinguan man sang ahensya nga makapanghatag sa tanan kag wala sang personal nga piniliay sa mga benepisyaryo. We understand damo nga mga farmers ang reklamo no nga aman nga sa subong nga tinion subong nga cropping season no subong nga wheat cropping season wala madala ang ilang ngalan no sa sining pagpanagtaganay naton sang seeds no. So now no ang aton nga Department of Agriculture kag ang Philippine Rice Research Institute no padayon ang pag-consolidate, padayon ang pag-synchronize no sa mga datos sang aton nga mga farmers. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bayan. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.